Punong barangay sang Kaingin Lapas arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga pagpangawat sang kuryente. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginaresto sang Criminal Investigation and Detection Group Region 60 Punong Barangay Rene Fermeza, kagang residente pagitsininga si Irene Mirar sang Kaingin Lapaz kahapon. Nagapangatubang ang mga inisang kaso nga RA 7832 o kon Anti-Pilferage Act of 1994. Suno kay More Power spokesperson Jonathan Cabrera, nadiskubrihan nila sang September 7, 2020 na naga-jumper si Fermeza sa diin direkta nga nakakonekta sa secondary line ang kuryente sa balay sang kapitan. Wala nadakpan sa akto si Fermeza nga nagatakod gani nagpasaka ang kumpanya sang kaso sa korte sa Oktubre. Wala man siya gin-arresto at the time because wala man siya nadakpan in the act, no, nga nagasaka sa poste o nagakabit, no, sa niya nga jumper. So, ang ginaobra namon dira, we are filing a complaint, no, regular filing ang ginatawag. Ginako naman ni Fermeza nga may illegal connection ini apang paatag sini. 3 lang kaadlaw siya nagtakod sa linya sa More Power, bangod malapit isa na kabulan ng paghulat niya sa iya application sang kontador. Wala man ko ka siling nga may kontador ko da gaangot ang iban, wala gid na iya. Ako lang niya balay ang ginasuban ko. Wala man ko yaga pangawat o kwarto. Mga nangawat man ko 3 ka adlaw nga kadugay balang matakdan nga wala sila ga reaksyon. Amo malang na ako. Nagaatubangon naman sini ang kaso kag nakapiyansa na ini para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.